ang pagtuon subong. Isa naman naton kakahigayunan nga aton ma-review, aton ma-salaysay, aton matunan ang aton leksyon sa sini nga semana. Kagini ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry. Ako si Pastor Luisito Tomado, kag sa siningation, pasalamat kita mga kauturan ang akong upod si Pastor Ebenezer Orquesta, ang aton nga former Executive Secretary sa Negros Occidental Conference. Kag subong pareho kami nga duha ginpangabay sa School of Theology diri sa CPAC nga magtudlo sa aton mga estudyante nga nagakuha pagka-pastor. Okay? Mga kauturan, sa hindi pa kita magpadayon, ako na nay pasalamatan ang aton mga katauhan, hindi gid ko luya, Pastor, kag maguntat sa pagpasalamat sini mga tao sa likod sang kamera. Kay kung wala ini sila, wala man kita diri, Pastor. So, Engineer Frederick Linatan, si Sir Sir Arcis, Rodel Vargas, kag subong man si Sir Elberry Tapaya, kag si Sir Ayan Banjola. Kag amon man ginatamyaw ang aton mga kauturan, Pastor. Kadamo gid sang naga-reply, naga-message nga hindi lang kay naga-enjoy sila sa pagpamati, pagtanaw, kundi nagadugang ang ilang ibalo sa leksyon. Kay kung kaisaway na sila panahon, Pastor, nga magtuon sa leksyon kung gabi, tungod sila kasako, ti iban sila siling, Pastor, ga-drive ko diri. Pamati ko sa Facebook kag sa YouTube. Praise the Lord. So, kag iban, Pastor, ilagi diya ginahimo nga sa picture nila sa simbahan. To sakla ni mo experience dito. Sa ibahay, ilagi na view sa ilang screen. So, imbis nga aktual ang Sabbath School lesson sa teacher, ang sa projector na lang, sa screen na lang amo ang ila Lesson study. Okay. Kag at least, Pastor, amo na ang aton ministry nga ginahimo diri sa CPAC Church. Aton mga kauturan nga mga Hiligay non-speaking, Ilonggo speaking, hindi lamang diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, sa bilog nga isla sang Panay, Pastor, kag sa Southern Mindanao, kundi sa aton mga kaingulo Ilonggo speaking nga mga kauturan sa bilog nga kalibutan. Madamo kita sa London, sa Amerika, sa Japan, sa Korea, sa Australia, bisan pa sa New Zealand kag sa Middle East. So, at least aton serbihan ang aton mga kauturan nga mga Inilonggo. Gani, Pastor, without much ado, aton anay iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langit no namon nga amay nagapasalamat gid kami sa imo. Nga imo naman kami updan sa siningation sa pag-review, pagtuon sang leksyon, sa sini nga leksyon numero 7. Ginatugyan namon ang tanan, kabay pangbalaan nga espiritu magadihon, magaupod sa amon, tanan sa pag-review sang sini nga leksyon. Sa ngalan ni Jesus, nga amon manunobos. Amen. Amen. Pastor, aton basahon ang aton nga sadsaran nga teksto. Aton sadsaran nga teksto karon nga semana, Leksyon 7, makita ini sa Roma Kapitulo 6, versikulo 14, akon pagabasahon. Gani ang sala hindi dapat magahom sa inyo, kay wala na kamo sa idalom sang kasuguan, kundi ara na sa idalom sang bugay sang Dios. Okay, kanami sang aton nga sadsaran nga teksto, makauturan kabay pang ang Dios magapakamayo sang aton nga sadsaran nga teksto. Ang aton nga leksyon sa sini nga semana, November 11 to 17, Pastor, nagatigulo siya sa English, Overcoming Sin. Okay, ang daog sang sala. Yes. Ano, Pastor, ang nakita mo diri sa aton nga introduction? Diri nagasaysay si San Pablo sang aton kabuhi sa pagdaog sang sala. Sang sala. Kag kun sa pagdaog sang sala, niyan ara sa aton ang ginatawag nga pagkabuhi nga hindi na sa pagpakasala. Pagpakasala. O kun ang ginatawag pagpakabalaan sa tapos na kita
ginpatawad sang sala. ginpatawad o ginpakabalaan, tapos kita na sa English, pastor, tapos kita na justify o ginpakamatarong, ara na kita sa state sa panahon sang pagkabalaan. Pagkabuhi nga pinatawad, pagkabuhi nga matarong. Okay. Yeah. Sa English, pastor, amo ni siya ang Sanctification. Nan. Ang sanctification, mga kauturan, sa Greek, pastor, ano ang sanctification? Sa atong leksyon ara dira ang Greek word. Diri sa Greek word nga ginakahulugan siya pagkabalaan o kon sa English holiness, hagiasmos sa Griego o kon ang pagkabuhi nga balaan. Okay, holiness. Holiness. Oo. Nga sa tapos ang tao ginpakamatarong, that is justification. After that, the next state of his life is sanctification. Pero Yep. isa ini ka daw process. Yeah. Process sa adlaw-adlaw naton nga pagkinabuhi. Kag that's a lifelong process, pastor. Lifelong, okay. Yes. Ang justification, mga kauturan, is an outright righteousness. Ikaw, malain nga tao, makasasala, nadakpan ka ni Kristo, immediately you are pronounced as righteous. And that is justification. And then, after sinabuhi pamanta, kagari pa ta sa kalibutan nga makasasala, way pa kita sa langit. So, ang sunod nga process is the process of sanctification. Kagina nga process, mga kauturan, is a lifelong process. Bilog mo nga kabuhi, tubtob ikaw magpahuway. Tubtob madangat naton ang kahimayaan. Kahimayaan. No. Pero di pastor sa aton ng matag-adlaw nga pagkabuhi nga pagkabalaan kun kaisa matabinas kita, Yes. no? Mm-mm. Kaangay nga kita sa wala pa kita ginpatawad, wala gid unod ang aton tagayan, ginpakamatarong kita, ginpuno kita sang Dios sa iyang pagkamatarong, nagkabuhi kita sa pagkamatarong nga pagkabuhi, sanctified life. Yep. Apan mun kaysa Matabinas. matabilas Makadandlog ta. maula, mailwak. Yes. Oo. Ara na sa aton Sunday nga leksyon, Sunday. pastor. Oo. Okay. Okay. Kanami, pastor, kay nasang punto mo nga gintaga ang aton nga cup. Amo ning kabuhi ta ginpuno na ni Jesus sang Ginoo sa panahon nga kita ginpakamatarong, justified. Pero mintras tanto nga gakabuhi kita ara na siya kung kaysa sa adlaw-adlaw tang kabuhi nagkakalwak. Madasma O kita, makadasma mailwak. kita kung sa kanina maula pagid. Maula pagid, Oo. oh. Na ang aton Sunday nga leksyon nga bisan maula na siya, so ang Ginoo ready nga mag-refill. Oh. Amo nang kanta kay nato nga ano to? Fill my cup, Fill my cup, Lord. Oo. Nga ang Ginoo ready mag-refill sina nga cup nimo. Na ang pamangkot, pastor, kapila nimo na maula kag maguntat ang Ginoo. Hindi nato na matansya, pastor, kung kapila kita maula, kay hindi kita makahibalo kung saan o kita matabinas. Yep. Pero ang saad sang Ginoo sa Biblia, nga kung kita makasala, ituad ta sa Ginoo. Ang aton mga sala, kay ang Ginoo matutumgid Nga magpatawad. nga magpatawad sang aton mga sala kag Yes. sang aton pagkadi matarong. Ang aton nga Sunday nga leksyon sa English, where sin abounded. Nga kung diin ano kadamo sang imo nga sala, ang grasya sang Ginoo, pastor, sobra pa. Sobra pa. The quantity of our sins, the quantity of grace, of God's grace, is more than the quantity of our sins. Sa aton pa, pastor, sa akong gani nga notes dire, nga 100 versus 101%. 101. Ang imo sala 100, pero ready ang Ginoo 101. So premier labaw ginang Ginoo premier sa iya nga pagpatawad sang aton mga sala. May mga tinindugan ng iban, pastor, na sila nagasiling, ati, total ara man kita sa bugay, bugana man ang bugay sa Diyos. Kung kita makapakasala,
amo na nga daw ginwala lang kasuguan, pero ang pamangkot diri ni San Pablo sa bersikulo 1, Yep. magapadayon bala kita sa pagkasala tungod sa bugay. Yeah. Na. Ti amo na makauturan ang pamangkot magapadayon bala kita sa aton pa sa English we will continue on sinning. Because of grace? Because of grace nga sobra man gani. Sa aton nga ilustrasyon pastor ang imo nga sala 100 ang Ginoo 101. Ti sa aton pa padayonon mo lang ni kay anyway sobra pa man everyday sobra man ang pastor ano ang punto mo? Tiyan mo na ang sala sang ginatawag nga sala sang kung sa English presumption bala. Presumption. Daw ginahaom nimo nga total ang Dios magapatawad sa imo, magapatawad sa aton, yan padayon na lang kita sa pagkasala. Yeah. Kagang isa pa pastor sa aton nga nagligad nga mga leksyon. Ang sala, ang kasuguan amo ang nagapakilala sa tao nga ang tao makasasala. Kag tungod nga ang tao makasasala, hindi iya masalbar maluwas ang iyang kaugalingon, kinahanglan siya sang Savior. Manuluwas. Manuluwas. So ang pamangkot is para nga wala na lang sala, way na lang kasuguan because ang kasuguan amo ang pagpahibalo sang nakahibalo ka nga may sala ka because of the law. Tungod sa kasuguan ti wala na lang kasuguan para nga Amo way na ganina sala. ang siling ng San Pablo magapadayon bala kita sa pagkasala. Oo. Kaya ang pagpakasala ang paglapas ng kasuguan. Yep. Tungod sang bugay. Yes. Siling San Pablo malayo ina. Malayo ina. Malayo ina. Yeah. Ang punto mga kauturan is this. Kung wala kasuguan, wala sala. Wala sala. Ti kung wala sala, we don't need a savior. Oh. Nan. Ti kay wala naman kita sala. Oh, pero ang punto nga tungod nga sa aton kaugalingon, hindi gid naton maluwas sa aton kaugalingon. Hindi gid. That's why ara ginaya ang manluluwas. Hindi mo na iya masalikway ang manluluwas. Bisan magsiling pa ka, why ko sala kay why man kasuguan? No, you are still all have sinned. Siling pa ni Apostol Pablo, ang tanan nakasala. So in other words, ang tao gakinahanglan gid Manluluwas. Tungod kay may makasasala. Yes. Kag nga ang may makasasala, tungod siyang sala. Okay. Kag nga ang may sala, tungod kay may kasuguan, nga ginlapas Ginlapas. sang tao. Yep. Okay. So ang Sunday naton nga leksyon mga kauturan nga ang punto is this nga sa kadamo sang aton mga kasalanan ang grasya sang Ginoo nagamuad. Muad. This Labaw. labaw sa pa is tanan. multiplied Sufficiente. more than sufficient, and that's correct. Monday naton nga leksyon mga kauturan when sin reigns. Pastor, kadto ka Thailand, hindi ba? Oo. Kindly tell us, Pastor, sa imong experience dito. Ang nagadumala sang Thailand, simpre ang hari. Ang hari. Ang hari. Kag Even ang though hari. figure lang na siya, may prime minister, but at least ara gid iya ang respeto nila sa Ara gid ang kay ay ma-impeach nila ya ang prime minister pero ang hari iya hindi nila hindi nila na matandog. mapatalsik. Nakapamangkot ako dito nga siguro gamhanan gid ang inyo nga hari kay mag-agi lang ang bata sang hari nga babayi mapundo tanan nga trapiko sa highway. Hindi we just love the king ginapalangga namon ang hari. So amo ina nga bisan ang ila kwarta hindi nila mapilo tungod kay ara dira ang hari. Ang picture sa hari. Hindi nila gusto nga Mapilo ang mapilo picture. ang kwarta Oo. kaya ara dira ang hari. So amo ina ang gahom sang Sala. sala kun ang sala amo maghari sa atong Maghari kabuhi. sa aton. You see, kadto man ko pastor sa Thailand, and that's correct. Na interview man nga mag-agi gani ang hari o kung membro lang sa panimalay sang hari, ang trapiko untat. Untat. Tanan nga sakyanan untat kay maagi ang hari. Respeto. Kag tanan sila magayaob sang ila nga mga ulo. And they don't have the right nga magstanaw sa nawong sang hari. Oh, hindi sila makatanaw kay they really respect the king. Na. So, ang aton nga leksyon sa Monday mga kauturan, ngano gindala namon ni Pastor Orquesta ini ang sitwasyon sa hari. Kita diri sa Pilipinas, Pastor, we don't have that kind of experience. Wala. Kay wala kita hari. Okay. Pero kung ang sala maghari sa aton, we don't have the authority to go against Kay sa luya hari. kita mo. Oo. Maluya kita batok sa gahom Sa sang sala nga nagahari sa aton. Ang siling ni Pablo, kung ang sala amo ang maghari sa inyo,
wala ka mo sing mahimo. Masunod. Mayaob, masunod lang kamo, mahapa lang kamo. You don't have even authority, even just once, nga mag-go contrary. Tamo na siling diri nga ulipon kita Ulipon sa kita. sala. Kung Yes. anong ginasugo sang sala, kag ginapangayo sang sala, sundon ta kay ara kita mong agalon ta ang sala. mo. Yes. Oo. Yan. Pero pastor, ang punto, that's correct. But Paul, naghatag siya nga there is hope. May paglaom. May paglaom. Amo lang ang kanami kay Pablo. Kay bisan ano niya nga atake, kaghanot ang mga Hudiyo sa mga iya pagtudlo, ginatagaan, ginapapuhap niya nga may paglaom. Don't worry. Nga bisan nakasala kita, there is hope. Na Kag ara kay Kristo ang paglaom ta Yes. sa isa ka pulong nanungod sining paghari sang sala kay si Kristo lang gid ang makasumpong sa sala nga nagahari sa aton. Pero ara man sa aton pastor ang gahom sa pagpili sini. yes. And that's another point, Pastor. Another Oh, point. nga siling ni Pablo, even though ang sala naggagahom sa aton, but siling niya, I appeal nga, don't let sin reigns over you. Hindi pag tuguti nga ang sala, amo na gid ang magahari sa imo kagalingon, tub-tub mintras. So amo nang pakiluoy ni San Amo nang Pablo pakiluyas San Pablo. nga hindi kita mahiulipon sa sala, Yes, sa nga hindi maghari ang sala, sa Sala aton aton. kabuhi. Paano, Pastor? And that's the question. Si Pablo nagsiling nga God has given man the freedom of choice. Ang buot silingon sina pastor nga ara gina sa aton niya Yara ang sa paghimo. aton. Kay wala ang aton leksyon nagambal nga wala sing nakaginhawa para sa aton, wala sing makapangatsi para sa aton. Yep. Kita gid na ya maghimo sina Oo. nga aton pilion si Kristo nga ang aton agalon amo si Kristo agon nga makakas inang nagahari sa aton nga amo ang sala. Kanami sa imong illustration, Pastor. Ang imo kabuhi, hindi mo matugyan sa iba. Hindi na matugyan silingan. sa iba. Ikaw ya pag ginawa para sa akon. Ay, pangatsiyon ko, pangatsiyan ay. Ikaw panguya para sa aton. Na, tiyan mo man na siya, siling ni Pablo, God has given man the freedom of choice. So, ara sa imo ya, nga pagpili, nga kung hindi mo gusto yang ang hari amo, ang sala gali among magahari sa imo, may gahom ka sa pagpili. Sina. Gahom sa pagpili. Yeah, Oo. So, mga kauturan, amo na ang kanami sa kay Pablo. Nga, ginatagaan niya ang katawhan sang paghuluhap-uhap nga yes, pwede ta na nga hindi naton pagsundon ang sala nga mo magagahom sa aton pinaagi sang aton right choice. Kag sa aton nga sunod nga leksyon, Pastor, ara na dira. Ang kuan gani sa Wednesday, ang sin or obedience, there is no in between. Wala sing tunga. Oo. So, unahon ta ni Pastor ang Merkulis before magkadto sa may Martes. Tuesday kay daw sumpon. Angkanay ni sila. Ang freedom of choice. Oo, tisiling ni Pablo sala ukon pagsunod, obedience, sin or obedience. And there is no middle ground. There Wala. is no or, there is no in between. True or false, there is no or. It is either true or false. So amo ni ang multiple multiple choice nga ginhatag ni Pablo is sin or obedience. Yes. So nga ano pastor ang imong punto nga nakita dira sa aton nga Wednesday? Diri sa Wednesday, daw ara mangyapon sa bottom line ang aton nga gahom sa pagpili sa sining duha, sala, ulipon sa sala o kun ara kita sa pagtuman. Pagtuman. Yeah. Ulipon sa pagkamatarong ni Kristo nga magadulong sa aton sang kabuhi. Kag ang paglapas o kun ang pagkaulipon sa sala nga ang sala mo ang nagagahom sa aton, nagadulong ini sa kamatayon. Yeah. Yeah. Kag isa pa gid pastor nga ako nakita, aton ginambalan kina ang process of sanctification. Nga ara ang aton adlaw-adlaw nga pagkabalaan. Pastor, ang aton adlaw-adlaw nga pagkabalaan, si Pablo naghambal kag sa aton leksyon
nga ara sa aton nga pagpili ang adlaw-adlaw ta nga kabuhi. Ti kung pilion tayo nga magmatarong kita sinang adlaw nga we will choose what is good and what is right that day by the help of the Holy Spirit. Holy Spirit. We can overcome. We can become holy. We can become sanctified. Bisan kay balo man kita, pastor, nga ara sa aton ang gahom sa pagpili, pero kaysa maluya kita sa pagpili. Yep. Kay ang pagsulay, ang tentasyon, kung kaisa mabaskog nga daw wala kita sing ikasarang sa pagsumpong sini. Busa, bisan pa ara sa aton pangunahuna, nagakinanglan kita sang bulig, sang gahom, sang balaan ni Espiritu, kag sang gahom sang Dios. Yeah. So, okay man ko tara nakuha niyo ang punto nga ginpapili kita between sin and obedience. Kag si Pablo naga-appeal nga let's obey. Okay. Kag ang aton nga pagsunod mga kauturan ara sa aton freedom of choice. Nga hambalan kita, gintagaan kita sina nga klase sang katungod sang Ginoo mga kauturan. Agud to pastor nga ang aton pagsunod is not by force. Hindi tungod sa ginpilit. Ginpilit kita. Oo. Tiyan mo nang sayop, mga pastor, sang mga katauhan dito sa panahon ni San Pablo, mga Hudiyo, mga Judaizers, nga daw ara sa ila ang pagpilit sa pagsunod. Oh, pero hindi halin. Hindi halin sa ilang tagipusoon nga paghigugma sa pagsunod, kundi pinaagi sa pilit. Kaya daw paabot sila iya sang isa ka kabayaran sang ilang nga pagsunod. Sang ilang nga maayo. Oh. Nga sa aton nga leksyon pastor, nga daw ang Ginoo pa mo may utang, sa ila. Kay naghimo sila sang amuni, sang amuna. Ti daw ang ilang nga kwan nga manukot sila sa Ginoo sa kaluwasan nga ang Ginoo ang may utang. But mga kauturan, ang punto ni Pablo nga hindi ang Ginoo among may utang. Kita gani among may utang sa Ginoo. Kay bisan ano pa kahimo naton sang tanan nga maayo dira. Ang hambal sa Biblia, ang tanan ta pagkamatarong lapat lang na astubangan sa Ginoo. Trapo lang na sa tubangan. Ya kinahanglan ni kita iya sang bugay kag sang pagkamatarong ni Kristo. Ang aton niya nga pagsunod tibunga na iya nga kita nagahigugma sa kay Kristo kag sa Dios. Hindi ba sa imo, pastor? Yes. And that's correct, mga kauturan. Balikan ta ang Tuesday, pastor. Not under the law, but under grace. Ano na gani sa Ilonggo, pastor? Hindi sa idalom sang kasuguan, kundi sa idalom sang bugay. Sang bugay, yep. Ano ang punto nga gina-emphasize ni Pablo diri, pastor? Tiyang pamangkot dira, kung kaisa nagasiling, ti wala nagaliin ning kasuguan, kay ara na kita sa idalom sang bugay. Pero San Pablo diri, nagapahayag nga hindi ini nagaperteneser sa napulo kasugo. Yep. Kaya hindi lamang sa napulo kasugo ang mga pagsulundan kag ang mga rituals nga ginasunod sa mga Hudiyo sa nga panahon. Yeah. Mga kauturan, ining punto, we are not under the law. Wala ni nagakahulugan nga napulo lang ni kasugo. Yeah. Ang concept sang mga Hudiyo sa kasuguan is the whole Jewish system. So, ang the whole Jewish system ara dira ang civil law, ang kasuguan sa pagbaklanay, sa pag-inheritance, sa pagpangasawa pamana, ang health laws, okay, ang moral laws, the Ten Commandments. Okay, kag mga ceremonial laws. Ceremonial, halad-halad. Yeah. So, siling ni Pablo, we are not under these things. Nga maghalad-halad pa kita, magsunod-sunod pa kita sa mga kasuguan, sa mga mayong panglawas, kag ang kasuguan sa sibel nga gagahom sa ilang mga daily life, okay, pagbaklanay, pag-asawahay, pag-inheritance, in other things. So, ang punto din makaturan nga hindi kita sa dalom sini. Kag amo nang luyag ni San Pablo nga dulaon sa paino-ino sa mga Hudiyo. Kay sa Hudiyo nga pang huna-huna, pastor, sa ilang nga pagsulundan, kag sila nga paghangop, nga ara gid sila sa idalom sinang mga kasuguan nga ang paglapas dara sila
pag hukman sila, they will be damned like that. Amo na nga ara kita si dalom sang bugay kay hindi kita Hindi na sa sina nga kondinasyon sang mga pagsulundan mga Jewish man-made rules and regulations. Kag isa pagid pastor ya, agahon ko na yung mga story. Isa pagid. You see, all for one ni pastor and one for all. Ang mga ang pagtuman sining mga kasuguan kag mga palatukuran, isa lang nga hindi mo matuman na disregard mo ang tanan. Oo. Na ti siling ni Pablo, that's the irony. Amo na iya ang kabudlay gid kay kinanglan imo gini tumanon ang tanan. Tanan ni nga mga pasikot-sikot ni tanan-tanan. You see, isa sa mga laws nila sa adlaw nga Sabado, hindi gani kadala postiso, pastor. Hindi ka kadala panyo mo. Di malipat ka lang, di ka na maluwas. Na. Tama na siya. Tungod kay may isa kang ginlapas. Even though natuman mong siyam, isa wala. You have offended all. You have disobeyed ang tanan. Kag sa ila ginakondinar kasi na mangod sa paglapas ang isa. Bisan pa sa aton pastor, sa idalom kita sang bugay san Dios. Yep. Amo man ina, kung lapason tang isa, daw nangin malinapason man kita sa tanan. Yep. Pero hindi nga sa sina, sa pagtuman sina, nga na perfect naton ina, nga kita magapaabot, nga siling nimo to kay nga daw may utang ang Dios sa aton. Yes. Oo. Oo. Kay ti imo ginhimo, Ginoo naghimo ko 99 sa isa ka gatos nga requirements mo ti may sulokton ko da sa imo. Na ti siling ni Pablo no. Hindi na kita sa dalom sang bugay, sang grasya sang kasuguan nga maningguwa kita para kita maluwas o para kita mangin acceptable before God. So nagapabilin gid gyapon pastor ang kasuguan san Dios, ang napulo kasugo sa idalom sang bugay san Dios nga mahimo naton ini, hindi nga sa hinudiyo nga pangunahuna kag pamaagi. Yes. Mga kauturan, ang conclusion pastor sa atong election nga si Pablo sa bilog nga kapitulo Roma 6. Sa katapusan nag-apilar siya. Nga mga kauturan manginhilway kita sa kasuguan. Asa mo na ni sa kasalanan. Sa kasalanan. Because we have the freedom of choice. Pinaagi sa kay Kristo. Pinagi kay Kristo. Nga may paliwansan. Oo. Amo ay doon kung sakto na ang word paliwansan. May kahilwayan kita. May kahilwayan kita. Nahilway kita kay tungod sa mga Hudiyo na ulipon sila ara sila Yes. sa kahiulipnan. Yeah. Amo na ang ginaakusar man kung kaysa sa aton nga mga Adventista nga ara pa kita sa Hinudiyo nga klase sang pagsulundan. Pero hindi sa mo sina. Yeah. Sa sunod na itong leksyon, Pastor, makita naton dira mga kauturan nga ang pagtuman sang kasuguan mahapos sa mga tao nga ang pagtuman sang kasuguan will make people more obedient to God. Correct. Oo. Daw wala kita sing ginatawag nga salabton. Yep. Kay nga gintuman naton ini pastor hindi bangod sang obligasyon mo. Yes. Kundi tungod sang relasyon ta. Relasyon sa Ginoo nga ginahigugma naton. Yeah. Amo man na aton pastor Ginoo. ba mag-asawa? Oh. Mag-asawa kung may gugma kabudlay gid. Ay isipon mong imong trabaho. Ako na nagtiganga, ako na nagpangugasa. Pero kung gugma ka pastor, bisan imo Isa tanan, nimo wala- tanan. Way mo wala gid ginaisip. problema. Tama man kita sina. Yeah. Kaya mo man ang ginhimo ni Kristo sa aton no. Wala man niya ginisip ang iyang ginhimo sa aton bisan pa sa kadamo sa aton mga sala sa gihapon bukas ang butkon sa Ginoo sa pagbaton sa aton mga kauturan. Mga kauturan, ang bilog nga Roma, amo ning aton leksyon, Roma 6, nag-emphasize sa aton pagkamadinalagon Madinalago. sa sala, mga kauturan. So, ang leksyon naton, i-summarize naton pastor aton leksyon nga ang Ginoo nagahatag sa aton sang option, the best option nga sa magagahom sa aton ang sala, ang best option is not just an alternative but sakto gid nga choice is to have Christ.
Oo. Reign over us. Bisan ulipon kita, pero sa pagkamatarong nga iya ni Kristo. Kag kung ulipon ka ni Kristo, Pastor, Arang kadalagan arang sa kadalagan. Nga muna gani nga bisan ako janitor lang sa langit basta sa langit ko sang sa hari ko nga to ko sa impierno. Sa impierno. So that's it. So overcoming sin ang pag-aton pagkami din lagon sa sala mga kauturan. Freedom of choice. Let not sin reign over you. We are not under the law But but under under grace. Oh. And then where sin abounded ang bugay sang Ginoo nagabugana, labaw sa tanan. Yes. Mga kauturan, wala gid guro namon mahatag ang tanan. Pastor, thank you very much. Wala gid guro namon mahatag ang tanan nga mga major points, but at least amo na talakay, amo na discuss ni Pastor Orquesta ang mga major nga mga puntos, mga kauturan nga pwede na naton mabalon ina sa aton Sabbath School lesson discussion this coming Sabbath. Kag makashare kita, kag kami nagapati nga nadugang-dugangan ang inyong kaalam dira sa Ginoo pinaagi sa aton lesson review. Inyo na lang mga kauturan, himunan sa inyo man personal nga pagtuon. Kay Yes. hindi ginamon mahatag ang tanan nga detalye sa atong leksyon. Pastor, aton takpan sa Tagpan naton mga kauturan sa pagpangamuyo. Ginoong Dios, salamat. Nga bisan pa ang sala may gahom, kag kun kaisa magahari sa amon mga tagipusoon kag sa amon nga pagkabuhi. Salamat nga yara si Ginoong Hesus nga labaw sa gamhanan sa tanan sa pagrumpag sang pagkahari sang sala sa amon kabuhi ini tungod sa amon nga pagpili nga pilion namon ang dalan ni Kristo. Kay ang dalan ni Kristo kamatuoran, kag ang kamatuoran nagadulong sa amon sa kaluwasan. Salamat nga ikaw mangin kaupod namon sa amon nga pag-alagad sa adlaw nga tanan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.